Inain DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguno nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyanin ang top story subong adlaw, Hunyo 18. 75 ka mga kandidato sa bilog nga Negros Occidental nga wala makafile sang SOSE, mga napaslawan, hindi makapungko. Outgoing Mayor Yulo sang bago, nag-turnover na sang responsibilidad sa pagdumala sa syudad kay Mayor-elect Javiliana. Aray Congressman Arnie Teves na operahan na. Indian National pilason sa pagpaniro sa Sagay City. Kag sa good vibes, Kalesa Ride, yari na sa Bacolod. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ang natunaw na pero pagbubos ang ulan sa Negros posible sa gihapon. Bisan natunaw ng LPA sa may area sa Batangas, may posibilidad sa gihapon sang pagbubos ang ulan sa Luzon dala sang easterly sukon ng mainit nga hangin halin sa Pacific Ocean. May panibago na naman nga LPA nga gina-monitor sa area sang La Union. Pero hindi ang sakaron ang ginalantaw nga wala sang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Ang easterlies man ang nagadala sang kainiton sa Kabisayan, mangin mainit sa Visayas, pero may posibilidad sang isolated rain shower sa Panay kag Negros Island nga posible magalawig sa isa tubtub 2 ka oras. Sunod sa Pag-asa, wala sila sang may nakita nga posibilidad sang pagporma sang LPA o kung bagyo tubtob sa weekend. Sa number 9, Mayor Albi Benitez magahinunanon sa tagdumalahan sang Rockall Land Corporation para masolusyonan ang problema sa baha sa Barangay Mandalagan. Humalin sa natukod ng isa ka subdivision sa Barangay Estefania nangin palaligban na sang pila ka mga residente sang Purok Villamar sakop sa Barangay Mandalagan ang tubig baha nga nagaawas pakadto sa ilang mga balay. Karon nga nasugura ng kaiping development project sang Rockall Land Corporation, mas naglibog na gid ang ulo sa mga pumuluyo, ilabi na nga sa ila lugar nagalabot ang tubig baha. Ang ginalain pa sang buot sang pila ka mga residente nga kalabanan sa ila mga CLOA holders kay wala man naglisensya o kung nagnegosyar sa ila ang developer pati na ang barangay para sa drainage project nga nasakpan sa ilang aduta. Pila sa mga residente nagaplano nga tabunan ang tamburong kundi nag-aawas ang tubig baha halin sa gina-develop nga real estate project. Tungod sini nagpasalig si Mayor Albi Benitez nga magahinon-anon sa Rockall sa tuyo nga matagana sang kasulbaran ang problema ilabi na karon nga tig-ululan. Sa number 8, may masobra sa 111 million pesos ang kabilugan nga nahatag nga financial support sa Bacolod LGU sa kapulisan. Sa Thanksgiving ceremony sa Bacolod City Police Office Headquarters, ginpasalamatan ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica ang bulig na napalabot sa Bacolod LGU sa pagpamuno ni Mayor Albi Benitez para sa mga kapulisan. Ginsaysay ni Coronica nga paagi sa kabilugan nga masobra sa 111 million pesos nga financial support na tigayo ng mga infrastructure kag logistical support upgrades. Nalakip diring dugang nga mga police mobile patrol kag mga ginapatuman nga mga reward system para makabulig sa pagsulbar sa mga nagluntad nga kriminalidad. Ginakalipay naman sang alkalde nga ante siya magbiya sa pwesto para magserbe naman bilang congressman-elect na tigayo ginasuguran ang construction sang 20 million pesos nga Police Station 3 sa Barangay Mandalagan. Ginapaabot sang alkalde nga pagi sa pagpasanyog sa mga pasilidad kag pati na mga equipment sang kapulisan, mas mapabaskog man ang kampanya para sa peace and order sa syudad. Kabahin sa nagtambong sa seremonya, si PRO Negros Island Region Officer in Charge, Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay. Sa number 7, Indian National gintiro sa wala pa makilala niya gunman sa syudad sang Sagay. Gikan sa Victorias kag nagbisita lang siya nga kilala sa Sagay City. Ang Indian National naging kilala kay alias Sharanjit sa gintiro sa wala pa makilala nga persona na nagaangkasanay sa motorsiklo sa Purok Crotons sa Barangay Poblacion 2, Sagay kahapon sang hapon. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Sagay City PNP, sakay ang biktima siya nga motor kag pag-abot sang biktima sa balay nga iyaging kadtuan, hinali na lang siya gintiro sa likod sa makapila ka beses.
Gilayon nga nagpalagyo mga suspect samtang ang biktima ang gindala sa ospital. Nakuha sa lugar sing insidente ang 3 ka mga baseyo sang caliber 45 pistol. Estable na ang kondisyon sang biktima suno sa PNP. Ginalantaw nga posible may kangtanan sa pagpautang sang biktima ang pagtiro sa iya. May mga ginalantaw na nga persons of interest ang PNP. Sa number 6, lalaki nga nagbilin sang lapsag sa jeep, may upod nga babae suno sa PNP. May nakuha nga CCTV footage ang PNP nga ang lalaki nga nagbilin sadto sang lapsag nga babae sa jeep sa Barangay Zone 8 sa Talisay City sang Hunyo 18 ang may upod nga babae. Ginsiling ni Police Major Russell Jim Ocson, ang Deputy Chief of Police ng Talisay PNP. Isa ka lalaki kag babae ang nagbilin sa lapsag kag suno sa PNP. Posible nga sila man ang duha ang mga ginikanan sang bata. Nagapaday ng investigasyon sang Talisay PNP agod makilala na ang duha. Nagapanawagan naman ang Talisay PNP sa publiko nga posible maihibalo sa mga insidente nga magpakig-angot lang sa ila talatapan. Ginsiling man sang PNP nga ang nabilin nga bata o kunang nagbilin sang bata ang mahimo kasuhan sang child abuse. Sa number 5, anay Negros Oriental Congressman Arnie Teves ang ginpaidalom sa appendectomy. Iya abogado nagpatag nga wala nagadrama ang iya kliyente. Yara na sa estable nga kondisyon si anay Congressman Arnulfo Teves Jr. kay nagapaayo matapos ang iya nga operasyon. Ginpasalamatan sang kampo ni Teves ang mga doktor sa likod sang iya madilag-on nga medical procedure. Ginsiling sang abogado ni Teves nga si Attorney Ferdinand Topacio nga may kakulangan ang Bureau of Jail Management and Penology sa pagresponde sa medical emergency sa ilang pasilidad. Ginpatagman sa abogado nga matudtod ang operasyon ni Teves kag wala ini nagadrama. Kahapon sing gindala si Teves sa ospital matapos nga magbatsyag sang pagpalanakit sang tiyan. Gindetain siya sa BJMP matapos nga gindeport gikan sa Timor-Leste. Ginatudlo siya nga among sa likod sa pagpatay kay Governor Roel Digabo kag napulo kay iban pa. Sa number 4, ang pagbaligya sang 20 pesos nga kilo sang bugas sa Banwa sang Pulupandan ang napospone o kon napaisol sa Hunyo 24. Sa baylo nga sa weekend suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ginpropose ang Pulupandan LGU nga i-reschedule ang pagbaligya sang taga 20 pesos nga kilo sang bugas sa Hunyo 24 para ini ang mahandaan. Paagi sa FICN BRIS o kon Federation of Irrigators Association of Central Negros, Bago River Irrigation System, ang pagbaligya sang barato nga bugas. Damlag paginsiling sang gobernador nga limitado sa 50 tanan kasako sang bugas nga mabaligya para sa bilog nga bulan. Ining kabayan sang participation sang probinsya sa ginalso nga barato nga bugas sang Marcos Administration samtang padayon pa nga ginaplastar ang programa na ginaduso kaupod ang Food Terminal Incorporated, National Food Authority kag LGU. Suno kay Lacson, sila nagahulat sa NFA bahin sa availability sang bugas. Gani una na anay nga magabaligya paagi sa FIACN BRIS ang Negros Occidental. Ang probinsya nagabulig sadto sa FIACN BRIS kangay sa kagastuhan sa labor, rason nga tigayon ang grupo nga nakabaligya sang barato nga bugas. Baka pila na ka beses na sadto nga nagbaligya ang FIACN BRIS sang tig 25 pesos nga kada kilo sang bugas kag subong. Ilang agin papanaog pagid sa tig 20 pesos ang kilo. Sa number 3, 2 million metric tons nga sugar production ginakalipay sang Sugar Regulatory Administration. Sa piyak sang halit sang El Nino sa tinilikdan nga crop year, ginakalipay ni Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Ascona nga sarang naglabot sa 2 million metric tons ang sugar production sa nga pungsod sini nga crop year. Mas mataas ini sa ilang projected nga 1.8 million metric tons nga produksyon
sa piyaksang ginatubang nga pagpanghangkat sang sugar industry. Sa pagsaulog sang 39th founding anniversary sang SRA, ginkabig ni Ascona nga positive year ang nagligan nga crop year kag para sa iya nangin instrumental diri ang intensive research para mabuligan ang mga sugar farmers kag ang pag-idog sang harvest kag milling schedule sa Agosto tubtob Oktubre sang nagligan nga tuig. Gindugang niya nga pinaagi sa research, napasangkad ang production paagi sa mga high-yielding cane varieties. Nagligad lang man nga bulan sang pang-atake sa mga peste ang pesteng red stripe soft scale insects uko na RSSI ang masobra sa 500 hectares nga katubuhan sa Northern Negros. Pero giliyon nga nag-allocate sang 10 million pesos nga pondo ang Department of Agriculture para sa insecticides sa tuyo nga masalbar ang mga pananom nga natalana naman masunod or para sa masunod nga crop year. Sa number 2, outgoing Baguio City Mayor Nicolas Yulo ang nag-turnover na sang symbolic key of responsibility sa incoming city officials sa pagpamuno ni Mayor-elect Marina Javillana Yao kag Vice Mayor-elect Andrew Martin Torres. Ini sa ginpatigan nga local governance transition kag turnover ceremony sa Jubilee Hall hapon sa Martes, Hunyo 17. Ang mga City Hall Department heads ang nag-turnover man sa mga dokumento kag mga record nga yara sa ilang custody. Lakip ng listahan sa mga properties sa transition team sa managsulod nga administrasyon. Ang City Mayor's Office o po ang Department of the Interior and Local Government bago sa pagpamuno ni Nia Asuncion, ang Local Government Operations Officer 6 ang nagpamuno sang transition kag turnover. Ginsaksahan naman niya DILG Negros Occidental Cluster 2 Head Maria Nueva Mexica. Kag sa numero 1 sa mga balita sa subong adlaw, 75 ka mga kandidato sa bilog ng Negros Occidental ang wala makafile sang Statement of Contributions and Expenditures. Mga napaslawan, hindi makapungko. May 75 tanan ka mga kandidato nga nagpapili sini nga May 2025 elections sa bilog ng Negros Occidental ang wala nakafile sang ilang Statement of Contribution and Expenditure o KONSOSE. Sa record nga gin-release sini nga hapon sa COMELEC Negros Occidental, may 778 ang kabilugan nga nag-file sa ilang COC sa nagkalain-lain nga posisyon na nagalakip sang provincial post kag sa tagsa ka pwesto sa banwa kag syudad. Sa 778 nga nagpapili, 703 lamang ang tigan nga naka-file sang ila sini nga SOSE. Ang pag-file sang SOSE sa mga kandidato nagdaog man o kung napierde kag sang political parties ang gina-require sandig sa Section 14 sang Republic Act 7166 kag COMELEC Resolution 10730. Sa mga nagdalaog sa pwesto, ginsiling na sang Department of the Interior and Local Government nga hindi sila sarang makapungko kung napaslawan sila sa pag-file sang SOSE. Suno kay COMELEC NIR Director Attorney Leonel Marco Casiliano, ang tanan nga nagdalaog sa bilog nga Negros Island Region ang naka-file sang SOSE. Gani sunod sa iya, wala sang hindi pwede makapungko bangod lamang sang kapaslawan sa pag-file sang SOSE. Ginsiling pa ni Castellano nga seryoso ang COMELEC sa kampanya kag tutukan nila ang mga wala naka-file sang SOSE. Ang una nga offense may administrative fine kag sa ikaduha naman nga offense may yara sang administrative fine sa gihapon kag sarang nga magapangatubang sang perpetual disqualification ang natungdan. Hindi man manigar sunod sa COMELEC nga madamo sa mga nagapapili wala man nagakampanya kag wala man naga-file sang SOSE. Lahat ng nanalo nag-file. Ang hindi ko lang is yung mga hindi nanalo. Meron kasi ibang hindi nanalo na hindi pa nag-file. Hindi nag-file siguro. Hindi ma-perfect ba? Oo. Iba kasi nag-file lang pagkatapos biglang nawala na. Oo. So anong mangyari sa hindi nag-file? First offense, there will be administrative fine depende sa position niya. Second offense is mas malaking admin fine o kaya at discretion ng COMELEC.
disqualify, may perpetual disqualification. Oo. Third offense. Kasi yung iba, successive na dalawang eleksyon na hindi magpapalo, i-disqualify ka talaga ng pumilit. Diba? Papatawan ka ng perpetual disqualification. Kag sa good vibes, ang Kalesa Ride nga sarang maeksperiensyahan sa Dumaguete City ang yari karon sa Bacolod kag ginapaabot nga magahatag sang dugang nga kalingawan kag atraksyon sa syudad. Yari ang report. Halin sa Dumaguete City, nakalabot na sa Silay kag Hinigaran ang naga-viral nga Kalesa Ride. Sa tag 200 pesos nga service kag ride fee, sarang naman ini nga ma-enjoy sa Bacolod. Istorya ni Arnold Amorin nga kotsero o kung tag-iya kag nagaserbe nga driver sang Kalesa, napaminsaran nila nga magpangayaw sa syudad bangod sang mainit man nga pagbaton sa ila sa pila ka mga banwa kag syudad kon fiesta sa Negros Occidental. 200 na siya, apat na siya katao, pwede 5. Nag-click man sir, damo man lang siya magsakay. Amo lagi kung mag-ulan, why pud magsakay kay hindi naman maglagaw ang mga tao. Happy naman kami sir. Nga may ara nag-invite namon diri sa labi na diri sa Bacolod. No? Gindugang ni Amorin nga kahapon pa stranded ang Kalesa samtang ginaproseso ang ila ginakinahanglan nga permit. Gani sa idalom lang anay sang kahoy sa bakante nga lote, sila temporaryo nga nagpaligad sang gabi. Nagalaom sila nga makasugod na biyahe sa masunod nga inadlaw, agod nga maka-income kag makabulig sa pamilya. Ilabi na siya duha ka mga kabataan nga nabilin sa Dumaguete. Amo na mo gud niyang amon nga mga buhis ang papa ko. Kag subong utod ko ato sa Dumaguete, amo man nang Pila ka unit subong dali. 3 lang kami dito sa Dumaguete sir. Makalilingaw ang maduagon nga Kalesa Ride nga nangin atraksyon naman sa pila ka mga probinsya sa pungsod. Kag antes kita magtakop sa liwat, shoutout sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Gloria Bantigue sa Pulupandan, Maricon Valladores sa Fairview, Quezon City, kay Jessery Hevero, mayong hapon sir, may pa-shoutout siya kay Bads Fiwi kag belated happy birthday kuno. Kay Romel Galio, mayong hapon sir, may araman siya pa-shoutout kay Jomel Delfin kag Mary Ann Galio. Kay Sir Ray Tenosan, mayong hapon. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.